Nanindugan ang mga barangay officials ang tatlo ka barangay sa Iloilo City proper nga wala sa may nagkakatabo nga C2C o kung convert to cash scheme. Ini may kangtanan sa pondo para sa pagdiklag sa drainage sa mga barangay. Sanggid padulungan sang Bombo Radyo ang barangay Rizal, Palapala 1, Barangay Rizal, Palapala 2, kag Rizal Isansuala, nagpahayag ang mga barangay officials nga nahibaluan nila nagaluntad nga iso na nungod sa legasyon sang C2C sa syudad. Apang ginpanginwala nila na may kaangay sining sistema sa ila barangay o kung ang ginatunga-tunga nga mga kwarta o kung pondo nga para sa mga proyekto sang barangay. Sa interview sa Bombo Radyo kay punong barangay Eman Bayona sang Rizal Palapala 1, ginpahayag niya nga nahibaluan nila ang nagaparayon subong nga isyu sa C2C. Apang sunod sa iya, hindi sa mag-entra sa among nga sistema, bangod nga apisar nga nagapatini nga may nagakatabo gid man nga mo sini sa iban nga lugar sa syudad. Dugang pa niya ginapatuman sa ila barangay ang mga proyekto santo sa nagakarapat nga proseso. Ginpahayag man niya nga parayon nga flood-free ang ila lugar bangod nga nadiklag kag nakayo na nila ang ilang drainage system. Sunod sa iya, wala na nagabaha sa ila barangay sa sulod na sang 3 ka tuig. Ginpahayag ni Bayona nga hindi na sa maghatag pa sang dugang reaksyon na hanungod sa mga isu bangod sa ila bahin sa ila barangay wala man sang problema may kangtanan sa C2C. Samtang sa pagpakigangot naman sang Bombo Radyo kay Kagawad Gloria Haddelesa sang Rizal Palapala 2, ginpahayag niya nga may mga dokumento sila para sa mga proyekto sa barangay kay ginatala kay ginini sa ilang regular nga session. Sunod kay Haddelesa, wala man sang C2C nga nagakatabo sa ila. Dugang pa sini, wala man sa sang espesyal nga reaksyon sa isu bangod sunod sa iya, wala man sang na-record nga kaangay sini nga sistema sa ilang lugar. Sa pagpangusisa naman sang Bombo Radyo sa isa ka barangay official sa Rizal Istanzuela, ginpahayag niya nga hindi basta-basta makahulag ang mga opisyal sang pondo sang barangay bangod ginatala kay ginini sa sesyon kag nagasunod gid sa proseso. Sunod sa iya, kung budget para sa mga proyekto sang barangay ang ginahambalan, wala nag-entra ang mga opisyal sa pagtunga-tunga sang pondo. Matandaan nga antes na naglupok kining issue, si Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda ang nagbuyagyag sa Bombo Radio na may nakahatag sa isang feedback nga may nagakatabo nga C2C sa pila ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Nagpaandam naman ang kongresista nga ipasaka niyang reklamo sa ombudsman.